Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Maayong hapon na naman, perong hapon sa Bacolod subong hindi maintindihan. Nagainit, nagabutlak ako, nagasidlak pa ang adlaw, pero nagaulan pero nagainit. Nagainit pero nagaulan. Oh my God. Hindi maintindihan. Ante sarap pong kodre sa ato sa nga tronohon. Sa lingkunano ini. Mainit pa ang adlaw. Pero nga pang ulan sa Bacolod subong. Pero ulan nga hindi gid man siling nga bundak. Ulan nga medyo tulotalit hilang. Kung isa may gamay nga pagdamol. Ti dalo delikado ini mag-action sa ato sa nga kayong lawas. Delikado kung tupan sang mabasa sang ulan ang inyo sa nga tingkoy ko nalipuduhan. Nga nagainit kag nagatupa ang ulan. Inyo pala tuturan action reports after edition. Yari kita sa tumang ka-espesyal nga adlaw. Espesyal nga adlaw para sa taran-taran, partikularmente diri sa pungsod sang Pilipinas. Masako-sako na ang tagsa-tagsa. Magsig-preparar na sang ilas na nga handa. Ina kon mainog handa. Sa waay sang i-preparar ti lipay gapon. Kanto lang spiak balay. Preparar handa sang pagkaon kag prutas sa labisa para sa saluhan sang pamilya. Tangod sa mga ka-aksyon, may 7 ka oras na lamang kag 2 ka minutos. New Year na, 2021 na. Countdown sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Sa buong adlaw ginatuwag nga bespera sa nga bag-o nga tuig. Ang ini nga pala tuntunan action reports after the edition. Lubos gid nga nagapasalamat sa mga suod naton nga mga tagpalamatik kag sumalakdag. Halin sang nagpungko kita sa ring trono. Samtang nagalawig ang mga tinuig. Nagadamo man ang mga supporters kagatag palamati sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Nga damlag lang kilala sang Nielsen sa sa nga resulta sa survey. Nga among number 1 AM radio station sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa balita, nasa aksyon. So salamat sa walang sawang pakikinig. Every afternoon, kagisiban pa sila mga panatunturan programa dramas sa Action Radio Bacolod. Sa nga wala nagakataka sa pagpapati sa masabi sa saling programa sa bilog nga tuwig 2020 sa 365 kadlaw nga mo nagbugos ang saling nga tuwig. Salamat kag salamat kid. New Year's Eve presentation karon isubong niya New Year's afternoon presentation pa lang. Siguro ini pagtupa sa kulad sa aton makabig kagabigon aton nga bugay ni. Blessing ni sa aton. Medyo gamay nga pabatsyag siguro nga hindi gid hala ka randa di kag walda-walda. Kasarangan katamtaman lang.
Aralas tunga ba lang pag sa ulog sa nga bagong tuig. Hindi magpasulo-sobra. Karon sa gabi, New Year's presentation mag-action. Mga nagasinigabong nga mga balita ato sa nga pagabalbalon. Ang sitwasyon sa nga surad kagabugos nga probinsya aton dugay-dugay hibalon. Tempranohon aton. Pagadalon sa nga nga palatuntunan. December 31, 2020, Webes. Pero wala sang trabaho sa mga opisina sang gobyerno kag kalabanan nga mga kumbuyahan. Bangod ang bispera sang bagong tuig. Isa ini ka special non-working holiday sa pungsod sang Pilipinas. Magluwas lamang sa mga pinili nga mga ulubrahan Wala na yasang holo holiday, sige obra, sige ang birada. Ang una dara maka-aksyon amogid ang mga doktor, nurses, kagaiban pa nga mga trabahante sa ospital. Hindi man pwede nga sarada ng ospital 24 oras dapat ang operation sila. Ano pagid maka-aksyon ang isang holo holiday sa December 31? Ang mga security guard nga naka-duty bla, ang kapulisan, ang militar, kag ang masaming nga hindi gid makapalag. Ang mga nagatrabaho sa industriya sang media, sa radyo man o kon telebisyon, ang sa pamantalaan o kon sa periodiko gani, mayara para sila yung vacation mo. Pero kon telebisyon kag radyo mag-action, why niya halo-halidi, why niya bolobispira sang New Year kung natuunan ka sa imo sa ding duty. Pero hindi man tanan, galing kay kalabanan. Wala sang halo-halidi. Wala sang New Year kag Christmas celebration sa ila sila nga puluyan. May araman pero hindi sila makaupod. Abara, ang plastada. Basta mautaunan ka sang schedule sa imo sa nga duty. Halabira sis bomba. Dang kandolambada kun sa mga kanta pa. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Hiraboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Hanuton tara mga pangulong dinalan mga balita nga dapat naton sa pagkatutukan. Una sa balita lokal. Sitwasyon angot sa kadamuon sa mga tao sa sentro sang Bacolod. Mga malls, establishmento, merkado, terminal. Pati baligyaan sang palupok kag protas aton kamustahon. May ginutok o kon wala. Ang mga negosyante makaganansya ayhan o kon hoy pako pagpuli sila puluyan. Ang sabat sa niya maka-aksyon at ni Baloon bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ang head sa CDRRMO sa Bacolod, Jean-Marie Vargas, dakog ang paglaom nga wala sa kanuman nga insidente ang magluntad sa pagsug-alaw sang bagong tuig. Ang ginatawag nga zero incident. Patawhay amo nang ginapaabot man sang taran. Amo nang nga naka-alerto taran ang atos sa mga kapulisan, ang atos sa mga otoridad, pati ng aton sa mga miyembro sa Bureau of Fire Protection, pati ng mga miyembro sa CDRMO sa Bacolod. Ano pa ganibang sa balita lokal? Lalaki sa sunad sang Sagay Negros Occidental imbes nga magsaulog sang bagong tuig, upod sa abyan, upod sa pamilya, upod sa kakilala. Subong ang upod niya makaksyon, mabugnaw nga salsalon sa selda. Anong rason makaksyon dakpan sa nagadala sang pusil? Naginapatihan wala sa lisensya. Samtang kalaban ng mga tao masako ang pag-usang sa panyagalas 12:30 kaina. Ang kapulisan sang Sagay nakabaton impormasyon angot sa isa ka tawo nga nagasukbit sang pusil sa isa nga hawak. Tao kita ko pa sa largway ba? Dari sa wala pang hawak ko. Naga-short ni sa nagasuksok sang parapton. Dito ini sa may Purok Daro, Barangay Bulanon, Surad sang Sagay. Insigida ang mga pulis nagsurip kadto sa area. Pag-abot sa lugar nga ginapalibutan sang tubo. Akto nga nakitaan ang ining lalaki, ginpabayaw sang kamot. Pagbayaw sang kamot, kitang-kita ang 45 kalibre nga pistola
nasukbit sa wadang hawak. May magazine nga may magazine kag may ara sang 5 ka mga bala nga way pa makalupok. Ang lalaki subong ara sa sulod sang prisuhan nagapahimoyong. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba lang rason kung nga arang dala sa sang pusilman ining persona? Sino yung nga kontra? Kasi may ginatigan-an ini siya nga iban. Bisan gani magdala ka sa magsukbit ka sa pusil nga may lisensya, mabulubudliya ka palusot. Ano nagadayahan kung wa isang lisensya? Baw halong-halong gid karon ha? Halong-halong gid karon kaya nga to sa nga Philippine National Police o PNP. Ang ilabaya nga mga pusil wa gin butangan sang kapul sa punta. Gimik man isang bag-o nga pamunuan sa buong sang PNP. Kag isang ato sa nga administrasyon, ako pabor ko di nga aman. Dire mo ning balaan mo. Ugaling kay medyo butang plus peligro man ang public. Ugaling mayara man sa nga punto. Kay parang at least balaan ta matutuod nga batasan sang pulis bla. Kay kung butangan mo sang tape sa punta, mali mo ang pulis may iba na yung armas garo ginaha hupot. Hindi lang kaila sa nga service firearm. Ang butangan sang tip mag-action, ang tape mag-action nila man lang sa nga service firearm mo. O, ibang to nga armas nila kung may ara gid man ya. Ang nabuton sa pagkamaoy nila, problema man gyapon. Yambal sang mataas pamunuan sa PNP bayda. Balantaran ako sino nga pasaway karon sa kagahon, karon sa kagabihon. Samtang pila ka mga lugar sa Negros Occidental sa gihapon may fireworks display ha nga himuon bisan pa sang ginabangatubang nga pandemya. Kunang Bacolod nagkansilar sang mga aktibidad angot sa pagsugata sang bag-o nga tuig. Ang masimig ginahimo nga fireworks display bila kag countdown sadto sa Plaza Publica sa Bacolod dira sa may downtown ho. Kag sang ulihi dire naging silo sa New Government Center o kon NGC. Pero sa mga gabi, hindi ini masaksihan. Wala sang fireworks display ha. Why cancel ini mag-aksyon? Wala sa matabo nga fireworks display sa Bacolod. Bangod sa COVID-19. Uduway man sang violent reaction o way man sang malain nga reaction sa mga Bacolod nun. Bangod ini nga tikang mag-aksyon, tikang mapinsar ka, hindi ka naman mag-react di. Kaya para naman is kalawasan sa antran. Pero may ibang nga mga local government unit o kon units, LGU, nga may ara sa gihapon niya sang fireworks display nga patigayunon. Pero, amaning tandaan ka ninyo ha, ang ining fireworks display maka-aksyon ipaagi ni sa lain nga pamaagi. Hindi ni pwede kadtuan ang lugar nga patigayunan sang fireworks display. Hindi pwede nga tipunan kag saksihan sa mga tao bangod sa minimum health kag safety protocols. Ang fireworks display ni maka-aksyon makitaan lamang ni live pagi sa ila sa ding FB page. Kinaklaro tagid na ha. Kaysa post maka-aksyon sang ila sa ding City Information Office. Live stream ini. No live stream. Hindi niya pwede kantuan sa tao. Ay basi matabo naman bala si Sakbanwa dari sa may Southern Negros. So, daw-dabo sang nagabinasulay. Etong switch on nila to sang lights on nila sang Christmas tree. Ito tani virtual man to, FB Live Manila to, live stream man to. Galing kay lain tong paghangop sa mga tao. Kumadto mga tao karon sa Plaza Publica, di na mapunggan. Itinapos na lang mag-action sa mas temprano. So ining fireworks display mag-action sa social media, sa FB ni makita. No? Ara ka man sa load balay nyo, may cellphone o may computer ka mo, dara ka mo lantaw, hindi ka mo pwede kakadto to kay may minimum health kag safety protocol gihapon nga ginapatuman. Amo nang luyag lang ipabalos ang sining syudad ni. Isa sa mga himo sang sining aktibidad mga aksyon among syudad Santa Lisay, Negros Occidental. Ang alkalde may post na sa LSD FB nagapang-imbitara sa mga Talisaynon nga updan ang ining aktibidad, suportahan ang kampanya kag pagtinguha nga malabot ang ginatawag nga New Normal 2021. Fireworks display. Dra lang mo sa balay nyo, hindi ka mo pwede kagtoto ha.
Oh. Sa live stream ni, may ara sang video nga makita kabada, no? Medyo solo sacrifice lang anay, solo sakripisyo lang anay. Kaya magsiling kita nga fireworks display mag-action, tila ning lain gaban tuod ya, na ara ka personal mo, prote iniging patigayon, pagi sa live stream lang anay. At tapos naman ang COVID-19 nga problema sa 2021, base pa December 2021, mabalik mga stormas na sitwasyon tanan-tanan. Ayaw na makabulantaw sa fireworks eh. Lasing ko Jess, Action Radio Philippines Standard Time. O isa nagabaga naman nga balita nasyonal, arena. Ang ano? Ang trangkaso kag kulibra sang politika sa Pilipinas. Oh my God. Amo na nisa. Naga-aso-aso na ang ngalan sa mga posible magpapili presidente sang pungsod Pilipinas nagbarakan. Pagi sa ginpagawa nga resulta sa survey sang Pulse Asia. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nagpanguna sa resulta sang survey, si Inday Sara. Nakabigining balasihan, palahinandigan sang pangontra sang administrasyon. Bangon ang bata sang presidente nga si Davao City Mayor Sara Duterte, amo ang nag-number 1. Ano, Action Radio Bacolod ng bala sa resulta sa survey ho? Number 1. Yang Pulse Asia Survey, duwa na sila sang SWS mo. Amo wala ning duwa ka mga survey firm dari sa Pilipinas na among ginapasihan sa mga resulta sa mga surveys. Kaya parehos man niyo sa Nielsen, amo man ning ginapasihan kon radio nga survey ang hambalan. Di si Sara, number 1. Sa resulta sa survey pa malam niya. Pero iban gambala, why na survey, prote. Sino gina-survey how? Mga tao nga mga butante man na sa ulihi. Ang Pulse Asia Survey sang mga posible magkandidato sa 2022 national election. Ang survey ginhimo ini Nobyembre 23, tub Disyembre 2, subong 2020. May 2,400 ka mga respondents mo silingon, 2,400 ka mga tao. Nagagwa maka-aksyon nga 26% sang mga adult Filipinos ang magasuporta kay Mayor Sara kung magpapili bilang presidente. Ang gwa sa niya maka-aksyon na kung ang Mayo 2022 presidential election pati gayunon be sang time nga ginhimo ang survey sang November 23 tub December 2 dra binagtupa di nga minadlaw ang 2022 nga presidential election sa survey period. Ang gwa sini isa sa kada 4 ka mga Filipino adults o kung 26% magaboto kay Sara. Ang dako nga suporta nga nakuha ni Sara dito sa Mindanao, 58% siya. Sa Visayas naman, 29%. Sinong sunod kay Sara o are? Ang sunod kay Sara ay pumatas pa. Nagpatas pang sunod kay Sara si Senador Grace Poe. Dumadlaw sa tuig sa mga kwan. Tuig ini sa mga kababainhan. No? Si Senador Grace Poe nagtais lang duwa ni anay Senador Bongbong Marcos Jr. Portigapur bakod kay Bongbong mo. Pareho sila nakakuha maka-aksyon 14%. Sus, siyado galing klayo. Sang distansya kung antad ni Inday Sara sa ilaho. 26% si Sara. 14% lang si Senador Poe kag si anay Senador Marcos. Oh, sino ikapat? Ay kapat. Ikatatlo gali kay tay sa number 2 si Grace Poe kag si Bongbong mo. Ang ikatatlo diri maka-aksyon ining official bla
gulpi nagsikat sa social media. Ang nagpasikat sang tinaga nga Yorme. Kagi man una, so una kagi ni si Isko Dalagan kuan, dumaguso ning apelyido mo. No, nagkaagi ni sa Dalagan sa una senador. So that time daw medyo layong isa ning apukan. Diri sa nakilala ho bilang mayor sang Manila Makaksyon. Tinagtupa siya sa ika-3 nga pwesto ho. Ang nagpasikat sa tinaga nga Yorme. Suli iya ang mayor. Why si iban kundi si Manila City Mayor Isko Moreno. 12%. Ang sunod kay Moreno Makaksyon. Ining 40 manapungol. Manapungol sang kontra sulod sang ring. Hindi ka manapungol lang basta-basta. Si Senador Manny Pacquiao, 10%. Si Pacquiao, ang iya sa nga interview bla. Sa social media, rana daw damo sa sang supporters. Daw damo gahambal nga, daw ang raya na sa mga presidente, yaw. Tingnan na panilagan, mana sa iban nga panguntra eh. Tingala ka mo, din si Vice President Line. Ang alan niya din nag-arangalan niya. Arangalan ni Vice President Lini Robredo. Galing kay Manti tumupa din mag-aksyon sa kulihot. Medyo subo-subo man para sa mga taga-oposisyon. Panguduay naman sang iban pa mga ka-aksyon nga ngalan nga mabakod nga pambato ang oposisyon kundi si Vice President Lini Robredo. Sino binigila pilion da? Why naman iban? Kay si Vice President na sa kanaan, Vice Presidente na siya. Ikadua sa pinakamataas nga leader sang nasyon. Hag siya pa ang nagatindog bilang taas man nga official sang sadto ruling political party nga Partido Liberal. Galing kay sa survey ko lihot siya ang nakuha 8%. So kung basihan tayo mag-aksyon, medyo lapit-lapit ang number 2, 3, 4, kag ining 5. Pulayo-layo tayo, kalayo sang abansi ni Inday Saragid. Sa Metro Manila nga mo ning baluarte ni Yorme mag-aksyon, no? Perde pa ni Bongbong si Yorme sa Metro Manila. At taas pang puntos nga nakuha ni Marcos, 20% si Marcos, 18% lang si Moreno sa survey. Butang tabi mag-aksyon, init sila tanan mapapili bilang presidente, no? Why isang matabo dari nga ariglohanay? Sara, Grace Po, Bongbong, Pacquiao, Moreno, Robredo. Ang makabenepisyo mga ka-aksyon, di why si iban, kundi si Inday Sara. Ayaw na best bata siya sa presidente, ara pa siya sa administrasyon. Sa matunga-tunga na ang boto mo. Galing kay Manti, hindi ni Goro matabo na may kontrohan ng 5 gina. Kay Manti, subong kaalyado ni sa administrasyon, si Manny Pacquiao. Di ba? Si Marcos, kaalyado man sa administrasyon, harapan sa kay Duterte. Pero kung kalagingon, baka si maingkwentro pa rin medyo pag-on. Ayaw kung tani kung tag-isa lang balang kandidatos presidente. Isa sa administrasyon, isa sa oposisyon. Yan ay abalaan ginang tutuod pulusos ang publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, 5:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dali lang kita anay kay medyo ginaalas na lang ato sa nga oras ho. Anom ka oras na lang, 42 minutos. Bugto ng hurangos sang 2020. New Year na, bagong tuwig na. Sa saring abahin ni Balaon Tanay ang sitwasyon sang Bacolod, be. Ang Bacolod, ara pa. Siyempre, ara pa. Along-along ka mo sa mga toklo, sa mga kalam kamot, ay sa mga amos sa ring okasyon mag-aksyon, no? Why niya kubid-kubid sa mga toklo, sa mga snatcher, kaga manog pickpocket mag-aksyon. Why hindi sila kapangilala, Labi na gid mga ka-aksyon nga uso sa bang face mask. Ang mga snatcher hindi sigida makilala na. No, ining mga snatcher sa unang kilala balang nga base na preso na kagwa usbong. Na kilala ng ilas ring nga nawong. Subong ay tsansa sila nga baweta man gina duso sila nga mamiktima sila porti halong-halong. No, halong-halong. 5:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time.
Observation report sa patrol with Action Eden Aboso. Action Eden. Mayong hapon, please come in. Happy New Year! Ga-practice na ko pala sa Marno. Sige. Practice na daan, practice na. Okay, lakay daw ka sa Action Mar sa palibot sa syudad sa Bacolod. Mga pinakita umanda ang sa aton si dira nga mga videos kung mga pictures Action Mar. Talataw, hi ang dalanon pero paglambot mo gani especially diri sa bayan sa Singkang sa Balaklan sang Lechon Action Mar. Oh. Kadamo sa nagawiit nga mga kauturan ko. Charot lang. Nga, magawi ito. Mga baboy. Ang mga lechon Action Mar, dumay ano, di ba? Dumay fiesta, di sa lechon, masiga, bit-bit. Sige gapon, delivery sa mga baboy nga buhi. Yes! Kag may haragin Action Mar, sa mga luto na, ginkuha na di sa mga ka-action nato, no? Para may mahapa ko no nga lechon. Sa ila sinila mesa karon Action Mar. May iban man nga nagabakal Action Mar sang mga kinilo. May para may essence ang may lechon kami sa medianoche pero ti kinilo lang. Pero may Action Eden nga nagapaminta kagad yapon sa mga negosyante sa litson, no? May yapon nga advice lang gani sa manugbaka litson bla. Kung pwede pa lang dira pa lang daan ipautod nyo na. No, ipautod nyo para makita nyo gaway na sang sapsap sa sulod. Manang iban gina sapsapan gina kwaan blas ang unod sa sulod. Nipis-nipis bilin niya, panit lang bilin. Gahabo. May reklamo diyo sa gipanabot sa ato, no? Sini ko normal nga katabo na. Taluoy man Action Mar, no? Gani man, no? Wala do piyo na nga ti pinakanubo subong minimum subong Action Mar 5,000 mo. 5,000 ka may gambay na sa. Do isa ko kadupa ti ano mo lang yung kagamay ang dupa ko yaman. Tapos ti do pagakwat do piyo na do 5,000 ito daw. Pero pag bukas ng gali pagkuha mo sa mga unod do 2,000 lang yung bilhin niya do nabaldog ka pa. New Year na baldugon ka pa. Pariyo mo nga Pinoy, intoon ka pa. So, hindi dapat, no? Kag ti love lang dapat Action Mar. Kaya tinagtinguha mo na gani ang tao na nga makabakal bisan pa paano sang lechon. Ti baldugon mo dulo kalaway man. Hindi man na ma-celebrate. Hindi man siya makabal happy. Ang iya sininga New Year kay masigi siya kaugta sa imo. Imbis nga ma-high blood siya sang kaunay sang lechon, ma-high blood siya gali sang ugtas tungod sa ginhimo sang manug lechon. Pero ti dapat hindi na no. Ano may mga gahon ni na baboy. Abi damugi na to. Kay para mag damo mo baboy tupad mo na. Sa tupad ko? Wala tupad ko yan. Idik. Arao. Idik niya. Pagad. Sa imo nagoro Action Mar. Pero ano bala Action Mar, wala labot bala ang mga mall, tubong, damo, tawo. May mga di pasahero nga sa lakyan Action Mar nga daw nag-uluntat na biyahe. Tungod diri sa downtown area, kadamo sa mga pasahero nga nga makasakay si Action Mar sa jeep. Usually, amo ni ora, subong nga hapon, damo na di mga nagarinaya, di nga jeep mo, nagahulat pasahero, subong niya, suli. Ang mga pasahero, nagahulat sa jeep. Kag di makita ta man Action Mar, laka na lang ang mga nagabiyahe man. Kahit yung iban ginpili Action Mar nga ti magpauli na para makahanda man sa ila dito man sa tagsa nila ka mga panimalay. Dili naman sa bahay Action Mar sa Bacolod City Public Plaza kundi nahamtang ang mga manugbaligya bala Action Mar sang prutas. Kadamo sa gihapon sa mga nagakinadto diri Action Mar hingagaw bakal para sa ila sining 12 fruits. Kagati may mga estante nga jutay na walang Action Mar ang mga baligya nila, no? Do mga common na lang Action Mar nga prutas, apple, orange, kiat-kiat, pinya, amo Action Mar do hindi na gid mabuo bala ko sa isa ka estante hindi mo na mabuo ang 12 fruits o kung 13 fruits nga ginatawag. Ang iban paubos na lang gid Action Mar para makapauli na sila.
temprano man sa tagsa nila ka mga puloy-an. Galing gabi gid Action Mar. May mga naistorya kita kay na manugbakal sang prutas nga para makompleto ang 12 fruits o kung 13 fruits kinahanglan Action Mar sang 700 pesos to 800 pesos Action Mar. No. Para lang ina sa 12 fruits. Kaya may nakita kita kanina ang bayabas na Action Mar, hindi Bisaya nga bayabas ha. Medyo dako-dako dako-dako lang sa kuom guguro, 39 pesos ang isa. Oh. Sa pa lang daan Action Mar, isa pa lang na, may 11 ka pa lang itaon. Ang apple daan, tag 10 ka pisos. Ang orange Action Mar, tag 10 man. Ang grapes, tag 70 ang tunga sa kilo Action Mar. Galing kay ti, ang iban balang rason nila, mabakal na lang man gid prutas, isa Action Mar, isa lang kakaon mo iban ginaduha tatlo kay para makaon na lang gid kay syempre ang prutas sinabakal kaunon gid man iya. May ara man Action Mar nga na ano na daan na plastar na bala sa mga baligya prutas na ka-cellophane na naka-basket na ang ining 12 fruits ready na, bayra na lang bitbiton. Pero ang balorya ni Action Mar, mga 600 to 700 pesos man. That's why, pero kadto ka diya, kadto ka sa store, isa, debit-bit ka na, hindi ka ikaw ya mismo nga, isa-isa gid malibot. Galing kay may ara da, madepende Action Mar sa pagpati, sa ang aton, siniwa ka-action, kay kung damo, ako amo nga prutas, nagalatay, kung Action Mar, ang iya punuan, or ang iya, dabi nga sanga, wala na nila gina-consider kaya dapat bilog lang gid ko ng Action Mar. Tapos ang iba naman kumbaga pihikan do gapangitagin sila guro sang bilog nga mangga. Do wala man bilog nga mangga no pero ano na ng oblong kumbaga Action Mar. Pero ang aton sinuwa ka action kung makita mo sa video nato ng Action Mar no nagahingagaw gid. Kal especially dito sa bayan sa reclamation area ang palupok Action Mar kadamo na dito sa mga gabakal kagapon unlike kagapon nagbisita ta todo makambal ka nga do wala gana ang aton sini nga mga ka-aksyon nga magbakal sang palupok gali kay ginulat lang nila subong nga adlaw Action Mar para makabakal man sila sang pipila lang nga mga palupok nga pwede nila Action Mar mapalupok karon pero sa sini nga tiyempo damo man pangamuyo nga hindi karon magbaskog ang ulan pero kay subong Action Mar medyo nagatulotalithi ang diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kag kaina may source kita dito sa Silay nga naghambal nga grabe to yung Action Mar ang buo sang ulan. That's why nga ang iban hesitant man nga magbakal sang palupok kay base hindi man lang nila karon Action Mar mapalupok karon sa tungang gabi. Pero sa aton sinema ka-aksyon, ang presyo sa pila ka mga palupok daw sa reclamation area, ang pasirit nga gamay Action Mar balor 25 pesos, ang pasirit nga dalagko 150, ang triangle katay 10 pesos, ang steel beauty 100 shots 350 pesos ang isa. Ang fireworks gid Action Mar nga may 49 shots 1,500 pesos ang bili. Ang katay nga may 500 rounds 650 pesos. Ang fountain 10 pesos kag may candle bomb nga tag 5 ka pesos Action Mar ang kada isa. Limited Action Mar ang mga mga klase sa palupok nga ginabaligya bangod kadamo man sa mga gindumilian Action Mar no nga mga delikado gid nga mga palupok nga ginatawa kay na interview tayo sa kamanugbaligya nga vendor Action Mar kag subong niya unlike nagligad nga tuig Action Mar expected gid niya ang ila sinibenta manubo-nubo Action Mar kag may gabakal gid man palupok pero hindi parehas ang una nga pag-display nila Action Mar damo na din nagbinakal nag-inunan paunahay na pagbakal sa mga palupok subong ya kadamo to sa mga estante pero laka lang wala iya nagasiling gutok gid ang mga balalagyaan kahit may ara naman Action Mar may speaker naman may mga kaldero pa nga pwede karon himuon may mga lata da karon pwede guyuron para lang makagahod Action Mar. Kalaha be. O kalaha. Kalaha nga gupi kakiwi. Oh, pwede man na. Okay. Oo, dapat ang amon na nadaan kay basi kung ang kalaha da karon ni nanay mo nga tarong o kun bag-o pa. Awal patik mo. Basi sa ulo mo ipat. Kay magu
supe, no? Pero sadya-sadya lang dapat, kaglikaw lang gid sa mga special election mar ang fireworks incidents bala. Amo gina mo ang aim ng tuyo sang aton sining mga otoridad nga kabay pa wala lang gid action mar may magluntad nga mga aksidente incident action mar para hilwa kita tanan kag matawhay ang aton nga pag-celebrar sang tuig 2021. Subaksyon Mar, as of now, tulutawhay gidang dalanon kay ti madamo na sa mga pribado nga salakyan, di pasahero nga salakyan, nga ara na sa tagsa nila ka mga puloy-an, kag ti lauman ta karon action Mar, magdalong pagitang kagabihon, mas matulutawhay ang dalan, kag ti ma-update lang kita diri man sa sitwasyon man sa palibot sa syudad sang Bacolod. Para naman sa complete nga management sa inyo sining liver detox, mag-DTX 500. Observation report sa Patrol. Happy New Year mga ka-aksyon. Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. 5:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy sa mga nagpakigbahin, nag-intera sa ato sa ding sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod ha. Sasap sa ARB, preparar kamuda, preparar. Para ganar. Nagtag naman ta kwarta ng dugaya sa ato sa nga pagpanumalik. Kabalo kita ka sa kosakong kalabanan sa buong Pero, dapat ang monitor nyo aragyapon sa Aksyon Radio Bacolod. Mabalik kita matapos lamang sa ni. Okay, sa live stream, gabonitor si Robbie Rosmi. Good afternoon, Aksyon na Marlon. Happy New Year. Elizabeth Malaka Gabala, good afternoon, Aksyon Mar, and a prosperous New Year 2021 to you and to your family circle, and to all the listeners and viewers of ARB, especially to Malaka family. Keep safe, everyone. God bless and more power. ARB number 1. Si Ma'am Ems Abuso, good afternoon and Happy New Year. Sa Abuso family, thank you, Ma'am Ems. Dorcas Magtulis sa Ginabo, good afternoon, Aksyon Marlon, Happy New Year. On duty kami, New Year, susad. Di nga duty si Dorcas Magtulis, Ginabo. Mo gina, no? Mo gina, ang life, di magurusad. Dapat Happy New Year ta. Si Tomer Torres, may hapon, Aksyon Radio Bacolod. Ako lang di ginabati sa amon lugar sa Tabidiaw, mama ko. Helen, Happy New Year. Kaga kay nanay ko Pila, Happy New Year. Kaga Tito Lando. Alex Fontes listening, watching. Glenwell Florete, Happy New Year to all. Si J.A.X.L. Axel Candelario, Happy New Year. Nard Ceruelo, Happy New Year to all. Merle Gonzaga, Mayong hapon, Aksyon na Marlon, Happy New Year, stay safe, God bless. Ana Andrea Famoso, Happy New Year, Aksyon Marlon. Melvin Peñafiel, Happy New Year Day, Aksyon Mar. Bea Jonathan, mayong hapon, Aksyon Marlon, Happy New Year, Bea Jonathan. Jocelyn Libon Despojo, good afternoon, Aksyon Marlon, Happy New Year, God bless. Guillermo Clarito, mayong hapon na sir, Happy New Year, patamiyaw ko lang. Pamilya Clarito sa Barangay Buena Vista, Ibong, Pontevedra, manabong salamat. Araman si Roya Maliv. Suli ni sa mo, no? Joey. Shout out po sa family ni Tinoy Daha. Happy New Year sa Taran, Halong Bacolod doon. Tersi Baterna, mayong gabi, sir. Happy New Year sa Taran from Japan. Gapamati. Okay. Anthony Jones, Javilio Siblano. Good afternoon, Aksyon Mar. Happy New Year. ARB, God bless. Chel Yanson, Aksyon Marlon, Happy New Year. Dane Jonah, Aksyon Mar, Happy New Year. Si Aaron Tagonera, good afternoon, Aksyon Marlon, Happy New Year sa imo.
kag Gritco family Tagunera kag Fernandez syudad sa nga Himamaylan from Excelsior Farm Agaw Cebu. Didain Jonah opdan ko na karon ang program ni Action Mar New Year edition. Stay home ta subong, bawal party, bawal may bisita, bawal magwa, stay home New Year. Dito sa ilan ni Didain Jonah ho. No? Mary Jane Saludares, good afternoon Action Marlon, Happy New Year, God bless us all. Si Bertam Tamayo, Lene Robrido pa rin. No? Didain Jonah, ang curfew sang France, karon start 6 p.m. New Year, temprano pa, sila bukuton, sila sa balay. Marvin Rodriguez Tan, good PM Action Marlon. Happy New Year, happy birthday lang kay Paritutong Gallegos ang barangay Handumanan. Stay safe, God bless. Didain Jonah, may applause gathering, gendeclare pero ara ka na lang sa front door nyo. Time 20:20 p.m. Okay. Sa watch party si ako Maldita, salamat kid. Philip Alonsagay, Gabonitorman, si Yvonne Bueser, si Philip Alonsagay, si Action Eric Gabonitorman. Balikan naman di ba? Dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon
sitwasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, Aton kayuhan igahatag sa inyo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, nakagabot na sa ato sa ring raffle maka-access sa ka-entry. Gina-try natin ang numerong matawgan. Kag kung masabat niya sigida, makabaton siya. Kag kung masabat niya sigida, ang pila sa ring mga palabangkutanon, kag importante na ka-monitor sa Aksyon Radio Bacolod. Sige. Hindi sa makakontak pa si kung nabusog na, plastada. Isa pa Aksyon Oliver, kay kaduwata ko na. Kaduwata ay tawgan na. Basi kon layo, no? Layo. Abaw, sus ka layo nga lugar. Sige, layo mo ron magabot taliwat. Ari, okay, ara na. Sige. Medyo layo nga lugar, no? Kay tinguan ta ganta ni sang tiyempo. Kaya sindihan ta magka-aksyon naton subong sako-sako magka-aksyon province-wide na niya. Sa mga nagpasakop, ihanda inyo sa nga cellphone da base kung may mag-ring dira, manawag kami dira base isa ini ang entry nga gabutan namon sa saligid nga mga tiniyon. Aber ang ikaduwa nga nagabutan naton sri. Oy, at lapit-lapit lang ni. Sige. Hindi gyapon kuan sirado. Sige be, try what? Kaya magabot talawat isa kung hindi magkuha hindi kontak ka. Magabot talawat isa. Wala na. Sige, mas mayagid. Nag-ring na sa mga tinion. Taga lapit lang taga Bacolod ni. Sige. Nag-ring ato sa nga winner. Pasi sako bla. 47-year-old din. Sige. Lalaki ni sa lalaki. Garing. Aber basi na tulugan na nung plastada. Or basi na gapaway-huway magod sa kabulusgon lang. Isa pa sa Oliver kay at least nag-ring siya. Basi sa sako bla. Las 5:47 badawi karon sa ato sa nga ano Nuevo special coverage. Isa pa aksyon na JM, isa pa gida, gabot ba isa na, no, okay? Para nga makahatag kita sang winner, makahatag kita sang padya subong. Karon sa action night patrol, may isa ka winner pagid karon na, no? O may isa or sa action farming line pagid. Ara garing na ikatatlo na to sini. Ikatatlo nga nagabutan. Kabay pa nga masabat yan yung maka-action. 500 peso. 500 pesos ato sa dingasap. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, mayong hapon. Mayong hapon si Joel Balio-Alio. Sino paliyon? Oo, may gin pasakupan ka Toto Joel nga promo sa radyo. May gin pasakupan ka nga promo sa radyo. Lang dito. Si Joel Balio-Alio ini. Sa Aksyon Radio Bacolod. Si Joel. Mayong hapon. Hello, mayong hapon. Si Joel Balio-Alio. Sino po sila? Aksyon Radio Bacolod po, sir. Opo, sir. Nagpasakop ka sa promo sa Aksyon Radio Bacolod, no? Si Joel Balio-Alio. Oo. Yes, pila edad ta, taga din? Tiga Bacolod City. Pila na edad natin? Tagalog ka? Tagalog ka ba? Ilonggo. Ilonggo, okay. Mga pila na edad ta? 36.
Suli man ang edad mo diho, 63 edad mo diho. Basta nagsalaan ko rin niya. Joel Balualio, taga... Anong address mo ganit, Joel? Barangay 32, Bohol City. Amo ning San Sebastian Street? Sige. Di kamustang pag sa ulog to sa nga Pasko akon New Year dra, Joel? Okay lang? Okay mo lang, Sige. Salamat, Joel. Congratulations na nagdaog ikaw sa 500 peso sa SAP sa Action Radio Bacolod. Sulit ang papremyo. Hulaton mo lang, Joel. Ang text, ang message sang Action Radio Bacolod kung paano mamakuha sa ang imo sa nga 500 peso nga nadagan halin sa Action Radio Bacolod. Joel, salamat gid. Congratulations kag Happy New Year. Thank you. Good evening. Happy New Year. Thank you. Sige, salamat. Sige, sindihan tarang sitwasyon sa buong, no? Kita mo to kay na medyo ang background, medyo magahod-gahod. Yaragin mga subong sa sako ang halos kalabanan. Sige, congratulations! Baw karon night patrol, mayara pagid. Hasta kita taknala una karon mo. Oo. Alas 5:50, standby ha. Kaysa babalik nato, balikan ta ba ng ato sa nga patrol. Pagkatapos lamang sir. Okay, si Marvin Rodriguez Tan, Monitor, Happy New Year, Happy Birthday lang kay Paritutong Gallego sang Barangay Handumanan. Stay safe, God bless. Luisa Baron, Happy New Year, Action More. Diden Jonah, okay. Si Noel Amar, sharing and likes done. Salamat gid kay Noel Amar. O si nang Jopet Sorongon, dara sa may barangay Tangob ga Monitora, Rosalinda Bilarmino Karataw, Araman ga Monitor. Happy New Year la sa Sorongon family kay Boss Jofranda, Mustada, sa na nagoro si Boss Jofranay. Si Jared Bryan, nga Monitor man sa WhatsApp party. 551. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide magpalagad kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos. May good news sa sunod sa nga bago Negros Occidental. Why na kaso? Why na COVID-19 sa syudad sa bago? Amo ng good news. Mayo no? Why gin patapos, why gin gin palapot 2021? Nag-COVID-19 free city na ang syudad sa bago. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton ginarekomendar ang panyawan na capsule with mangosteen. Ang patrol sa detalisang ganatipon nga balita with action. Eden na boss action, Eden. Sa balik ka report, please, Kevin. Action Mar, nag-issue si Mayor Evelio Leonardiaz ng Executive Order number 84 nga nagapalawig sang Modified General Community Quarantine sa syudad sa Bacolod. Umpisa buwas nga adlaw Enero 1 to 31. Nasal sa EO nga sa Desyembre 28 ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang Bacolod ang lakip sa LGUs gipidalo mas sa MGCQ sa Enero 2021. Sa mga EO
Nasaad nga mga nalakip sa vulnerable sectors ang magapabilin sa balay lakip ng 15 anyos padalom kag 65 anyos pasaka may immunodeficiency, comorbidity kag nagabusong. Ang curfew ipatuman sa Bacolod umpisa alas 11 sang gabi ito alas 4 sang kagahon kag ang pagbakal sa maghulubog nga ilimnon ang ginatugutan lamang umpisa alas 12 sang udto alas 6 sang gabi kag mag-inom lamang sa mga pribado nga lugar. Ang Bacolod City ang may manubo na sa isa kagatos ka active COVID-19 cases. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension of Vitamin D3 nakahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may... Ang Aksyon Radyo Bacolod may ara sang year-end reports. No? Kabayan sang Aksyon Firing Line as Oliver, no? Year-end reports kag i-replay man buwas nga adlaw. Ang Aksyon Radyo Bacolod sa Rasalintara magpatigayon sang special coverage sa bahin sang Anyo Nuevo. Anyo Nuevo Special Coverage. Karon na maka-aksyon na magatutok ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod hasta sa countdown hasta mag 12:01 hasta mag 1 AM depende na karon sa sitwasyon kabay pa nga mangin malindong lang matawhay madinuagon ang pagsaulog naton sang bagong tuig. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Balikay kita, ibati ay kita karon sa Aksyon Night Patrol Special Edition las 9:30 tubto balauna sang kaagahon. Ako naman, Aksyon Marlon Hedevaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.